Kag sa nagapanguna nga balita subong adlaw, padayo ng pagpanghanda sang Office of the Civil Defense sa posible pagsaka sang alert level sa bulkan Kanlaon angot sa mahimo nga paglupok sini. Sunod kay Raul Fernandez, ang Task Force Kanlaon Head, nagabiso ang Philippine Institute of Volcanology and Seismology na magpabilin sa alert level 3. Pero naghahanda na sila sa mahimo pagsaka sang alert level. Sa karon padayo ng pagpanghanda sa Himamaylan kung sa din magabutang sang tent city in kaso nga mayara sang escalation sa sitwasyon. Ang lugar ang handa nga magbaton sang evacuees gikan sa Lakas Siliana. Sunod kay Governor Eugenio C. Lacson, ang Kabangkalan City ang bukas man sa pag-accommodate sa mga evacuees. Ang Banwa sang Vallehermoso kagihulngan sa sunod sa OCD ang potential nga location man para sa tent city. Sa nagligad lamang nga semana ang Banwa sang Vallehermoso ang nagdeklarar sang state of calamity. Samtang gin-outline man sang FIVOC sang tatlo ka mga potential scenarios ukon mahimo nga matabo karon ang lava flow, violent eruption ukon ang plateau sa volcanic activity. Muna, although we agreed na we just maintain the status quo now, make sure na clear na get up to 6 kilometers. Yun na nga, the danger of that lahar flow is really possible talaga, especially on heavy rain. So, Tent City in Himamaylan is being prepared na? Himamaylan, and I understand Kabangkalan is also offered. Even for Moises Padilla, they're looking at Gihulngan already as a possible evac center. Gihulngan in the mountainside and not in the city proper.